tun-an sang Department of the Interior and Local Government na kundi DILG Region 6 kung paano maka-report ang publiko batok sa mga government officials nga nagapa-epal o kung nagabutang sa ilang mga nawong kag mga pangalan sa mga government-funded nga mga proyekto. May kang tanan sa Memorandum Circular number 2026-006 sa din ginamanduan sa DILG ang tanan nga provincial, city, municipal kag barangay officials sa ng DILG Central, Regional kag Field Offices kag mga attached agencies nga siguruhon nga wala sang pangalan, letrato, logo kon initials, amo man ang color motif, slogan o kung bisan ano nga identifying symbol sang public official nga makitaan sa mga signages, markers o tarpaulin kay iban pa nga materyales nga ginabayaran gamit ang pondo sang gobyerno. Gindugang man sa circular ang mga probisyon sang 1987 Constitution, Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees kag mga patakaran sang Commission on Audit nga nagakabig sang personalized displays bilang unnecessary expenses. Sa revisang Bombo Radyo kay Juan Oviani Niñero, Regional Director sang DILG Region 6. Iyagin pahayag nga ginatanaw pa nila kung anong medium ang mahimo gamiton sang publiko agod maka-report sa mga paglapas. Isa sa ginakabing nga opsyon na mga opisyal nga Facebook page ng DILG apang kinahanglan gihapon ng validation sa ilabahin antes nga makahimo sang tikang. Ginpahayag man nga na-inform na mga provincial directors kag mag-aiso sang Regional Memorandum Circular agod nga maimplementar ni sa rehiyon kag maghatag direktiba para sa pagmonitor sang implementasyon. Ipahibaluman ini sa mga local government units kag ipaatag sa ila ang mga probisyon. Matandaan nga nauna nga ginpahayag ni Interior Secretary John Vickery Muya nga hindi dapat paggamito ng mga proyekto sa gobyerno para sa personal o kon politikal nga promosyon bangod ining ginapondohan sang kwarta sang tawo kag dapat nga magpakita sang matuod nga serbisyo publiko. Base sa Memorandum Circular, ang sinuman nga maglapas sa ining mando ang maging subject sa administrative kag criminal liability. So itong memorandum circular nito shall cover all provincial, city, municipal, barangay, elected, and appointed officials. Kasama rin po kami, DILG Central Office, Regional, and Field Office personnel. Na kapag meron kami mga project o government fund, hindi dapat nakalagay din ng mga picture namin o mga logo lang siguro ng DILG pwede. Baka ho, tingnan natin, may Facebook page kami, baka magtanong ko sa aming IT kung pwede maglagay doon ng parang interactive na wherein they can or sa Facebook page namin na pwede. So ngayon po pag-usapan namin kung paano kami way para yung public ay makapagsumbong ng kanilang mga nakikita na bawal.